sa ika-6 lawas. Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang Kampiyon sa News! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na Radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City.
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 9:35 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi syudad kag probinsya sang Iloilo. Kag sa nalain-lain nga mga kaprobinsyahan andri sa Western Visayas. Good evening. Welcome good ka mo diri sa K5 News FM Iloilo 80.7. Ululupod naman kita nga mag-pinulaw-pulaw. Mga ka-K5, tawag na, duwa ka oras kag tungha nga aton siri nga pagpangalaga. Bao intro pa lang ganing kapinitla na kita man. Amo rin man kun bagong panyapon. Sa mga ka-K5 naton, makaupod ninyo ako diri sa programa K5 Night Watch. Halin 9:30 PM tubdob alas 12 sang kaagahon. Kung may mga tawag na temprano nga nagatulog, kitaya ang mga team followers. Si Kaki 5 Andrea gani, gatulog siya, tagbulog taon niya na mo. Gatulog siya mga alas 8 sa aga, alas 9 sa aga. Ako yan, normal ko na subong tulog alas 3 ang kaagahon. Sa mga Kaki 5 naton, welcome good ka madri. And of course, ako makaupod ninyo Kaki 5 Kim Montaño Caluyo. And of course, subong nga gabi, mabatian man kita sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Piragi sa aton siri nga mga relaying stations. Akon siri no, malabutan man ang pila ka mga areas tara sa may Guimaras area kung kaysa mabatian kita dito sa Capiz area kag sa porsyon no sang probinsya kang Antique. Maayad-ayad gyud nga gabi sa inyo tanan. Hello dra sa mga suki naton. Kag pinalangga nga tagpalamati dra sa may Premier Distrito mga ka-K5. Listening dra via K3 News FM Miagaw. Pod naton dra ka-K5 Kuya AJ. Kamusta bala ang panyempo? Kung nagligad nga inadlaw, nagaulan-ulan. Odre actually sa syudad sang Iloilo do wala nag-ulan sang bilog nga adlaw no. Nakapulo pa huway kita sa madanlog nga dalan. O galing subong magulugin ohot mapulo pa ang mga ka-K5. Kamusta lang dra sa tanan nakapanyapon na bala kamo dra sa my 1st district of Iloilo. And of course, maayad-ayad man nga gabi sa aton siri nga mga suki nga tagpalamati dra sa may segundo distrito. Nagapamati via K3 News FM Laganes. Upod naton dra ka K5 Kuya George. Kamusta dra si Kuya George? Sa mga army friends naton, sa mga nagatrabaho dra bilang kabahin no? Sa hanay sang Philippine Army mga ka-K5. Sa mga naga-training, sa mga officials dira maayad-ayad yun nga gabi. And of course, hello sa mga listeners naton dira nagapamati via K3 News FM Kalinog. Pod naton dira ka K5 Kuya Jepoy.
Kag sa mga DJs dira sa may K3 News FM Kalinog. Sa mga kabanwahanan dira sa may 3rd District of Iloilo. Kung dira sa may 3rd Distrito, maayad-ayad gid nga gabi sa inyo tanan. And of course, mga ka-K5, drama na sa aton sa nga mga tagpalamati. Kaysa kalabot kita dira sa may area sang Kapi, sa may Tapas. Ano pag idra malabutan sa aton sa nga signal via K3 News FM Kalinog. Kay lapit na mo ang may pilada ka mga kabanwahanan. Naglinapta, nanday pula sang lipstick sa kamot natin. May mga pilada ka kabanwahanan sa may Banwasang Kalinog. Nga tawag na boundary na for Kapis, no? Dra sa may 3rd District of Iloilo. So, good evening sa inyo datanan. Sa mga listeners man naton dra sa may 4th Distrito. Mga ka-K5. Sa una na-confuse ako, kwarto o kun 4? Ang 4 gali 4. Ang kwarto naman niya 4th. Naman ang mga ka-K5, ika-4. Kung 4 lang niya, 4. Basta Sir Sunny, the legendary nga news writer sa regal nun. Hello mga ka-K5. And of course, aton sila yung mga suking at tagpalamati. Nagapamati dra via K5 News FM Pasig City. Open naton dra sa technical side ka K5 Edmar Likin. Sa mga taga-syudad sang Pasig, kamusta ka mo dayan? Dayan gid man na sa. Kasang parmi ko lang nabatian sa mga taga-Pasig, dayan. Sa mga taga-Duanya, karami magpamati sa mga pasinhon, no? Ang ila sining anong tawag na? Karaya-apan ang ila sining lingwahe. Amin karayaman kami garing lain man garing amon tuno. Mga ka-K5. And of course, sa mga listeners naton dira sa may 5th Distrito. How are you? Sa mga ara dara ang mga panimalay sa higad sang baybay. Nagayuhom-yuhom, nagakiay-kiay. Isa nagapaugtas lang kay nanay. Ala sige lang inday, kiay-kiay, wala tuo inday. Nahuluhidlaw ako magbinalaybay. Nahuluhidlaw ako mag-spoken word poetry. Sa una sa high school ako mo nagigilig kumangga kita man ang gatugma-tugma, ga-rhyme-rhyme. Sa punta sa mga tinaga. Subong no dadula na nasa akon sa ring bokabularyo kag dila. Good evening mga ka-K5. Ang bali Sir Jasper, tani ko no may 4th Distrito. Ang damo 4th. Sige lang Sir Jasper, importante. Ikaw ya, bisan diri ka sa may tawag na, ka sa may distrito sang Arevalo, may 4th ka man gyapon And of course, good evening. Dira sa may K5 News FM Sara 88.7. Upod naton dira sa may technical side. K5 Papa Flo. Namira utison si Papa Flo. Dira sa may 5th Distrito, nyapon na sir. Sa Ardra man sa ano gali tawag na da sir sa batalyon na da or infantry batalyon dira sang army. Dira sa kampo sang army dira sa may Sara. Dira sa may kung sari na plastar aton sari nga estasyon. Hello. Especially kung may mga daga-trainings dira nga mga armies, mga ka-K5. And of course, sa mga listeners naton diri sa may syudad sang Iloilo, syempre hindi naton malimtan. Sa 180 tanan ka mga kabaranggayan sa 7 ka mga distrito, mga ka-K5. Hello. Nakapulo panyapon na. Nagatulutan-aw man balik mo sa mga palaro update na. Kay natuya hampang sang tawag na Calabarzon, Region 4. Tawag na Western Visayas sang Taytong kag with combination of player from Antique. O kampyo nagapukwat-pukwat si K5 Alira mo. Ang balay ay bao naglapaw pang iya nga serve. Pero sang nagampang kami ni volleyball sa to sa may Atonto, beach resort to. O kami ang kapalagyo sa bula. Kapag man katanaw ka gani balal bisan hindi ka man eksperto. Bisan lawlaw man ka mo pampango. Damo kag video comment, ay wala to malabot. Ay service error. Ay wala ma-receive mayo. Diba na mga K5? Kung ikaw nagalutulutan na, matyagan mo, hapos lang, no? Ikaw gali gampang, baka budlay, gali akong player, kaya. Mga K5, hello sa mga listeners natin dira sa may distrito sang Mandurriao.
Sa mga taga Mandurriao da, kamusta ang buhay-buhay? About dira sa may bakhaw ko nohon. Istoryahan naman nato na karon ha. May isa dira ka 24 years old, baka si Manwa ko taga Leon. Ba hindi man kadlaw kay na ospital to. May kasi Manwa ko to sang taga Banwa sang Leon. Nagkadto dira sa may barangay Bakhaw, Mandurriao. Okay, ginhagad siya dira sa mga tatlo ka mga babae. Including na dari ang miga dari ni ano tong pangalan naton kay naman alias Unyok to. Ang 15 years old. O tinakig-meet up to siya sa kay to si Bibi. Ang kaki-5 tinabalaan ni si tawag na ni Unyok ni ho. Kaya meet up pa kamo ha. Tapos diri pa kamo sa barangay ko. Nana mo na gani bala kung may mga nubyo kamo kag nubya, hindi na kamo mag-meet up sa iba. O hindi na kamo maglusot-lusot pa balang kuno abi single kamo. Ano gayin ko da. Especially dira sa mga kalabanan pa rin may mudos ni mga minor de edad. Ambot na lang sa inyo ang iban gani nga nag-abot na parehas kay Mamiya siya cellphone, naglabot na siya 30 edad niya. Wala pa ka-experience ang meet rason logo kaya dayon si Mamiya siya cellphone bag-o pa na gani iya. Ay hello na dira istorya na naton karon dira sa may ang update dira sa may Bakhaw, Mandurriao mga kaki-5. And of course, sa mga listeners naton, diri sa may area sang Haro, sa amon nga kadistrito, especially kay diri na tungtong amon nga istasyon. Kung gusto nyo diri magmasyar diri sa amon istasyon, o kung may pagkaon. Ano ka na favorite na kaki 5 ans man? Tawag na, Mingo Flow. Diri lang kami sa may Old Dolly Building. Ang Dolly Regional Office 6, balas ang udang building. Kami din nagbulos. Dito na sila sa may Dilarama City proper. Subong ya kung may reklamo kamo kulang na sweldo nyo, to kamo magkadto. Ano kamo din magkadto ya sa may commission civil Haro, kami na diya. And of course, mga kaki-5, sa mga tricycle, sika driver, sa mga jeepney drivers, sa mga pinalangga naton nga security guards. Kaway-kaway. Hasta mag-alay. Samtang nag-kiay-kiay. And of course, naman sa mga listeners naton sa area sang La Paz, Iloilo City, sa mga taga Baldosa, sa mga taga Ingore, sa mga taga Gusdilo, ano pagkita ng mga kabaranggayan sa may Divina Gracia, sa may hinaktakan sa area sang La Paz, kag sa iban pagkita. Sa may taga diin ganin si Kaki 5 Karen. Daga ni ila sa nga barangay MacArthur. Good evening. Kay Mommy Immaculate. O nga tawag na blooming despite of the age. Diba Mommy Ems? Ano gani sikreto Mommy Ems para mangin beautiful all day? Ate syempre dapat nagayuhom. Bisan ano nga mga problema sa kabuhi, problema sa adlaw, dapat you have to smile. You have to smile all day. May harap man niya, we have to embrace our feelings. Harap lang to feeling mo, maibi ka, tibi May harabi gambal nga, hindi ka magibi. You don't have to stop your emotions, mga kakifan. Nagkasambal ganin naton, every emotion is valid. Maibi ka daim. Maubos na luha mo, mauntat ka man. At least nagtaulo-tawhay mo balatsagon, di ba? And of course, sa mga listeners naton dra sa may area sang Labus, si Tita Rena Mapa, nga gwapa-gwapa. Sa mga nagkakaon dra sa iya sini nga karinderya, sa iya sini restaurant, tawag ta Tita Renza. Sa mga police dra, sa mga taxi driver, sa mga nagtawag na may mga ginauyatan dra ang dagkuan niya isda. Sa may Rizal Lapus, Tita Renz, kaon ka man dra sa may Dekamay. Kay pwede nyo gid tawag na makamot-kamot dahil sa nagkakaon kampiyon. And of course, sa mga listeners natin dira sa may city proper, sa mga taga Molyeluni, sa mga taga General Hodges, sa mga taga Fort San Pedro, tanan-tanan dira. Basta taga city proper, pag-on na yan. Kampiyon. And of course, sa mga taga area sang Molo, hello, good evening. Pula-pula, gin lipstick na baba. Ang bala naman to karon sa kilala ko na din ka nadagpa, Kim.
Pula, ginagadugo, gina. Sa mga ka-K5 natin, hello sa mga taga-area sang Molo. Sa mga nagapulo pangapi. Nagatulutig-ab na da kay nagpalibre pa niya po. Siyempre, nagpalibre pa niya po kay buwas pa sweldo. Sige, libre halang ko, Bing. Buwas na lang kabaitan. Maganda na, subong ang Petsa de Peligro. Pero buwas, birthday ni Sinogan ni ka-K5 Ans. Birthday ni Manuel. Birthday ni Manuel Do. Sa mga ka-K5 nato, yuhom-yuhom, ti subong antos-antos gamay. Pila na lang gid ka oras. Sweldohanay na. Especially sa mga nagasweldohanay kada 15 kag 30. And of course, good evening sa mga taga-area dra sa Arevalo. Hello. Kamusta lang dra sa inyo And of course, naka-live man kita sa aton sa ringa social media pages. May ara dara sa aton sa ringa YouTube channel, Facebook page, and of course sa aton sa ringa TikTok account. K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. I-search nyo dara kag pwede gid ka mo makapa-shoutout, may talamyawon ka mo, may mga birthdays dara, may yaw-yawon ka mo, yaw-yaw gid yaw-yaw but in unethical manner. Diba mga ka-K5? Yaw-yaw in a professional manner. Dapat amo na yung motto nato. We act professionally. Tawag na ethically ba? Doon na itik. Kalang ethically ba? Nalatnan gada ko ni ka-K5 Enrico na mga daddy jokes yan ha. Expert gada ko na. Nagligad to may mga tawag na. May mga oldies to sa LTO. Lang niya ko. Abi guro hindi ko mag-bato joke ha. Ambalya, day. Ambalya, tawag na. Ang media mo na bala sa likod, kulang na S. Dapat medyas na. Kaya ba ko, sir, wala ako nag-medyas akong sapatos. That is why nga wala sang S man dahil. Kaya kung nag-medyas ko, sir, may S man na mo. Balya, lusot ba? Balan mo ka tuon-tuon ta sa mga jokes-jokes. Dapat ka patol ka na yan. Dapat alerto ang imong sa nga paminsaron. Diba na mga ka-K5? Hello! Acknowledge na natin sa nga mga live viewers. Kagkaroon na, pag-istoryahan natin ang pila ka mga balita, impormasyon. Nga igalatag natin sa inyo subong nga gabi. And of course, Ma'am Yash Asalbon, kamusta ang buhay-buhay? Hindi na buhay ang bukas klase. Lapit na lagi Ma'am Yash Asalbon. Sa pinalangga ako dara nga maestra sa may banwasang uton. Okay, siya lang man ang ako niya kilala. Kung madugangan pa ganay Ma'am Yash Asalbon, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Ma'am Bings, VSJ, hello. Mami Asun, pinadabog taw na. Pero napukaw, mula siya do pamukaw, lang ni ka-K5 Ray Umalay. Ma'am Bings, VSJ, good evening. Ma'am Yasha Salbon, na Malyalang Kim, gabiyahe kami pa uli. Halin kami sa may coffee break. Puro man galiya namit yun, natilawan namon, namit pa ng ila cake. BTS cake, better than sex nga cake. Sexy cake na. Namit gan man na Ma'am Yasha Salbon. Kapin pa kon libre, dibla namit. Kagadariya sa Iloilo, we are known to be good sa aton sa ring mga delicacies, good sa aton sa ring mga food. Itawag mo naman kita nga City of Gastronomy. Tapos suya-suyaan yung kami, buyayawon mo da yan. Ang na-notice natin, doon mo ng branding bala ni Yobab nga vlogger. Itong influencer, itong viral, subong nagambal to, puros kunulas ay ang pagkaon dahil sa may coffee break. Amo na usually sa mga, damo na siya sa mga restaurants kagan kantuan. Mga kalanan. Tapos usually tawag na, like the kind of expression, ang ining PUTA, ang ining bad word, mga ka-K5, foul word. Pero ang bagani nila, dibla, kitaya, tawag na. Kan mamuyayaw ko tubang pagkaon, magkulukos mo, gadra, tampaon, nanay mo, baba mo. Nga gama mo kalas tubang pagkaon. Kabastos sa imo nga bata ka. Wala ka gana tudluan nga. Pwede na ako manginanay. Hindi na. Sa mga ka-K5 naton, ati kampiyon Ma'am Yash Asalbon, di ba tamis? Actually, we acknowledge man nga different kita sa taste buds. Different kita sa mga ginatawag nga preferences. Pero tawag na, kung kaisa,
Your criticism should be done constructively. Para lang wala ka pang-insulto. You're not degrading an establishment na madugay nga pa kabudlayan. Amakon mo, it's been in the industry for 2 decades. Kung hindi naman namin, nagpuros na lasay na pagkaon, wala na din kabalik-balik sa coffee break yan. Kag nagsarado, nagdaguro sila kayo na wala na sang may customer dra. Dabla mamaya sa cellphone. Akong kaisa gani ambal nila. Although nga mga, syempre, tawag na, ga-review siya sa mga foods. Yes, like, amo nang gilyang nga content. Pero kung kaisab lang ba? Especially if you are a content creator. Alos tanan nabi sa buong content creator. Nag-post lang na sang reels nga nag-saot-saot. Dara nagtuloy TikTok. Tawag nyo na sa kaugalingon niya, content creator. So, para sa inyo, how do you consider yourself as a content creator? What are the parameters? Nalat na nakita ni Maha Salvador di. Sir Tofer Montaño Pariente, kamusta? Sir Jasper Jan Lenterda, taga yuhum-yuhum ka man dahil Sir Jasper. I'm trying to be funny, ba funny? Sir Edmar Liquinya, hello. Shoutout dara kay Butchoy kag Udoy. Naraga obradra sa may Rural Health Unit sa may Leon, Iloilo. Teka, kamusta da kay Butchoy kay Udoy? Teka, may pa maghapit ko da, mangkuton ka da. Sino di si Butchoy? Sino di si Udoy man? Kala ka to ni Sir Toper Montaño, to parinti. Kay Sir Kapakal Vlog, mayang gabi madam, shoutout lang kay Mia Sol Catalan. Nami, di gano'y bisan wala ka kwarta, ginatawag kaya madam, no? Ma'am MC Hermano, mayang gabi kay 5 Game, pa-shoutout lang da kay Boss Emski, kag sa family ko Hermano, kag family Dana Cruz, kag sa family Lepalim, kag sa Amega ko Cheryl, gapamatigid always, dira sa may Lapas Lagrangha. Thank you so much. Julio Sancho Abelarde Medina, good evening. Senyo Anthony, hello. Shoutout danay idol from NHA, dira sa may Tipakla, Ahoy. Tiga panakop man kamo dati bakla. Lain galayang di bakla sa Tipakla. Longares Alcaliaga Salem. Dira sa may Ibanwa Sang Pavia, hello. Gambal ni Sir Jasper, Kwarta Distrito. Ate kun may Kwarta Distrito, pwede ko dagang kasaylo mo. Bisan bala wala ka kwarta, pero kung gatinir ka sa Kwarta Distrito ba? You're feeling like a queen. Sir Ronnie Haleko Balseda. Tiga yumyuhom kamanda Sir Ron. Sir Hudlo Montana, hello. Sir Benji Astorias. Ma'am Emski Hermano. Nagpa-shoutout man ang K5 Games sa mga grupo ko nga mga guard. Dira sa may Western Institute of Technology. Si Boss Jatro Gabiazon. Kag si Boss Raf Corpuz. Kay Gerald Segobre. Jeffrey Artilio. Kay Kibuloy Abid. Sabi pangalan niya ba? Kibuloy. And of course, kay Flores. Kay SG Flores. May gabi kay Ryan Kambang Dolar. Kay Joan Bano. Sa mga nagapula-pulaw da nga sikyo. Para sa may Iloilo Mission Hospital, ha? Hello. John Carl Egamen. Shoutout dira sa family Egamen sa Adka Padusyo. Mamat. Mamaat o kun mamat. Kanaway sa may barangay Talibong, Leon. Ang taga Leon ako, pero bago-ulang ko bati isang talibong. Hindi na siya sityo, sir. Maricel Agnes Camba, watching from Pasig City sa may barangay Salngan. Good evening, ma'am. Lihog lang sa more. Brown out naman sa Balabago. Lihog lang sa more. More. O con less kuryente. Sige lang, ma'am. Basi may check natin, Sir Mark. Kung may tawag sila, may advisory sila. Listener from La Carlota, Negros Occidental. Kampiyon. Wala ko na kalabot sa La Carlota, pero at least natanaw ko ni Ma'am Jessa. Taga La Carlota. Reynante Abalion na Tuwayon. Good evening, shoutout andra sa may sitio San Jose, Barangay Apollo Hista Sara. Watching dra sa may Isla Higantes. Kares na makabay makarabot kami dano. Ani ka K5 Alira, malagaw kami dra sa may Isla Higantes. Pauna naman pangitaon si Sir Reynante Abalion Tuwayon. Tour guide mo na kami, Sir. Sir Benji Astorias, hello. James Anico Cordova, sang Barangay Balabago Harot. Brown out ako na sinyo.
Ati, sinodahan mo pa rin nag-comment, i-acknowledge na naton karon sa sunod, i-treat ka sang coffee break. Siguro, tawag na nila nga coffee break para na sa mga nag-break up. Sama sa mga broken heart, tawag na break ang heart mo, na break. Broken ang heart. Coffee break, it means nga, tawag na, you can take a break with a sip of coffee. Wow! Pwede na gado kuya mag-marketing, naglikod, masaylo na ko sang career. Change career, Ma Mildred. Para sa may, tawag na, Kalinog, Iloilo. Sige, acknowledge na naton karon ni banda, ho. Mga ragakadlaw pag diri sa comment section, nalingaw gagamusakon nga. Sige lang nga, baganin naton diri, every day is a learning. Sir Kirby Agravante. Hello, I miss you. Ang imo din nga, tawag na may nabilin ka din nga ba nga kaikikan bagong gamit naman tong alcohol mga hamot-hamot. Sir Kerr. Ate, mga ka-K5, every day is a learning day. It's a day to learn and to improve ourselves. Amo na ganit, no? Isang kung kaisang lang, may iban niya mga masuya sa aton. Wala isang believe sa aton. Sige, bay, ilang da sila. Wala man kita yaga, tawag na. We're not here to make them, tawag na. Naubos na lang English ko, hay. We're not here to live just to make them satisfied. Diba lang? Sa aton sila nga kabuhi, kita ang star. Sila yung mga audience impact lang na sila. And of course, sa aton subong nga gabi, dari sa may master control, upod naton, ka K5 Andre Friend La Pastor. Sa mga single da, pwede gidni. Asukal di papa. Andre La Pastor. Sang pototan Iloilo. And of course, news center naton sa karon, ka K5 Alira Joy Alvarado Apin, and ka K5 Sunny Sarabia Punay. Sa aton sa ring patrol, ka K5 tawag na, center naton sila si K5 Alira. Naging patrol ko na siya. Abal nga, gusto mo gid kuya maglagandagan to K5 game, ha? And of course, Sir Sunny Manira sa News Center. Sa aton sila patrol, ka K5 Aaron Lloyd Rifoyo and Master Jason Talaron. Sunod tawag na sa Domingo, pang-aga na si Sir Jason, bayaan nyo naman kato di sa gabi. And of course, mga ka-K5, I don't know lang, ha? How long can I do the program anymore? Kung nastasan o lang yung pag-program ko dari upod nyo sa akon. Treasure na nato ng moment samtang ako pa upod yun di sa gabi. Kaya mga ka-K5. And of course, aton sa rin mga headlines ang pag-aistoryahan naton sa bunga gabi. Mga balita, topiko kag impormasyon. Ang baganin naton diri nga sa aton siri nga pagpangalagad. Bukas kita nga aton siri nga comment section sa inyo siri nga mga komento, sa inyo nga mga sentimiento, sa inyo nga mga opinion. Because in our program, you are being listened, you are being heard. Because you have the voice. This is the voice. Naton sila nga headlines, mga ka-K5. Istoryahan nato ni karon. Si alias Michael, ini ang Micah ang tanan, mga ka-K5. Sa natabo dra sa may barangay Barrio Kalinog, Iloilo. Kung sir ina sa Puan, patay ang ring si Henson Latoza Lebuna. Accordingly, ang kapo naton nga edad niya is 23 years old. Pero according to latest sa police, nga 24 na nikonoya si Henson Libuna. Ang LGBTQ member nga nasa Puandra sa may patio, no? O sa may katubuhan sa may barangay Barrio Kalinog, Iloilo. Accordingly, may namit lang dari nga certain Michael. Mga ka-K5 nga allegedly amo ni siya ang ulihi nga nakaupod ni Henson antes ini siya madula, mga ka-K5, or before siya ma-declare bilang missing, mga ka-K5. So ginlabot naton diri si alias Michael nga ni, which is a friend man of Henson. Mga ka-K5 kay actually no, negosyante man para lorista, mga ka-K5. Yan panginwala niya nga magkaupod sila ni Henson bag-o ini na missing adra sa may Kalinog, Iloilo.
So ano bala ang natabo? Inimo lang bala nga alibay ining si certain Michael mga ka-K5? O kung there is another Michael mga ka-K5 nga tawag na nga possible amo ni ang upod ni Henson mga ka-K5. So may interview kita diri kay Michael nga ni, which is amo ni ang ginahambal diri no. O kung namitlangan diri sa mga relatives sang direct family ni Henson Libuna o kung ining biktima mga ka-K5. So pamatian na naton karon ha. And of course, dira naman sa my 3rd district of Iloilo. Dira sa may poblasyon Badyangan, Iloilo. May forman kag duha ka panday nga ginareklamo, nga ginaligar no, ginkawat nila ang mga construction material sa ila ginaobra nga building dira sa may Banwasang Badyangan. How true is this? Ano bala ang alegasyon? Ano ang investigasyon diri sang polis? Ano ang pamatuod diri sang tagreklamo mga ka-K5? Sa dugang naton diri nga impormasyon, may isa ka tanod nga nagresponde dira sa kinagamo sa may barangay San Juan Molo. Patay matapos ginbuno. So bantayan na naton karon ha. Amo ra budlay ko na ang obra mo bala no. Actually mga tanod ni less compensated or not compensated well. Mga ka-K5 and honorarium base lang na sila. Kagamo rin nga mga insidente do anos so ginataya mo na kung ginabutang mo ra kaugalingon mo. Sa alang-alang mga ka-K5 ang kabuhi mo at risk. Pero parehas ni nagresponde lang siya sa kinagamo. Siya pa diri ang nabunan, patay gid mga ka-K5. Sa ato naman siri nga balita nasyonal, si Anay Congressman Arnie Teves nga ginatudlo no, mastermind sa pagpatay sa governor ang Negros Oriental. Si Roel Digamo nakabalik na diri sa Pilipinas matapos nga ginaresto sa Bureau of Immigration sa Timor-Leste. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 7 minutos, makaligad ang alas 10 ng gabi. Mga ka-K5, standby ka mo. Meron ka mo dira sang DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee ni Dr. Emil Itang-Uy. And of course, ang pre-bio coffee. Gusto mo sang mananam-nanam. Para ni kay Yobab. Gusto mo sang creamy, sang tamis. Mag pre-bio coffee ka na Yobab. Yobab. Ipos ka na da Yobab. Mabakang sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Itang-Uy. Mga ka-K5, standby ka mo. Magabalik kita diri sa aton nga pagpangalaga diri lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. 17 regions, 34 sports disciplines, including para-games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa inyo ng Klinika Power Trio, DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, Alkaline Vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog kanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbugdaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglaog. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Vladimir Santo, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapira sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Maypool. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man ganun. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhuy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkaputanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo.
20 minutos, makaligad ang alas 10 sang gabi. Nagapanumbalik kita dari sa programa K5 Night Watch sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Good evening tara, Sir Ariel, or K5 Ariel Brillo, Sir Prince Josh Loria Lozanas o Lozanas III, nakatutok sa aton nga pagpangalagad. This time, makuha kita sa latest update sa lakat sa aton sa nga panahon with our Pag-asa Iloilo. Naka-standby sa linya, Engineer Rolly Cuenca, ang isa sa ilang mga weather forecasters mga ka-K5. Sang Pag-asa Iloilo. Dutang twister. Naka-standby, Engineer Cuenca, kaupod mo subong diri sa programa sa K5 Night Watch, sa K5 News FM, K5 Kim Kaluyo. Good evening. Yes ma'am, mayong gabi no, kung sa aton man nga mga tagpalamati. Ang naton latest for the update sa subong adlaw, May 29 year 2025. Karon southwesterly winds low ang nag-epekto sa may western section sa Luzon. Samtang diri sa Western Visayas, lauman nato ng magulo-gulumon nga kalangitan, kag may mga lapta-lapta kita nga mga pagulan-ulan, pagpangilat pa nag-uog. May natubtob kasarangan naton nga hangin, gikan na nabagat na nasidlangan pa nabagatnan, kung gadalain ni sila sa makanay tubtob kasarangan nga mga pabalad sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 26 to 32 degrees Celsius. Aton nga adlaw, nagtunod dala sa 6-8, kag pagabot na kini siya, 5:26 buwas sa aga. Nagaman natin latest for the update lang di sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Sige, thank you so much, Engineer Rolly Cuenca. Yes ma'am, thank you kag may gabi. Mga ka-K5, nabatyan naton ang update nagikan sa Pag-asa Iloilo. This time, sa iluhan naman naton ng aton siri nga mga balita. Una kita diri sa update mga ka-K5. Sa nasapuan patay sa may barangay Barrio Kalinog, Iloilo. Kahapon nga adlaw May 28, 2025. Sa Reynon, nasapuan ngayara na sa advanced state of decomposition. Ining si Henson Latoza Lebuna. Ining biktima mga ka-K5. Nga nakitaan no, nga madamo sang pilasang lawas. Pilasa lawas mga ka-K5. And there is a sign of struggle. May mga pilas mga ka-K5 sa iya sining liog, sa ibabaw sa iya sining dughan according diri sa family, diri sa iya sining butkon, sa iya sining magtimbang nga tuhod, kag sa iya man nga paa mga ka-K5, which the family believes nga tuga sang matalom nga bagay ukon patalom mga ka-K5. Sa aton siri latest coordination sa mga himata sa pamilya mga ka-K5, nagastay na lang sila subong sa punerarya dara sa may Katolino. I don't know the specific, may na-picturean ako to last time. Sa sining Katolin funeral home dara sa may Banuasang Kalinog, kaya muna na ang magaserbiya nga haya mga ka-K5. Hindi na siya paghaya sa ila mismong balay o konpuloyan mga ka-K5. Dara kali sa may Katolin Halago Funeral Home sa may Libot, Kalinog, Iloilo. So according diri mga ka-K5 sa iya siring nga himata nga aton siring nga na-contact nga ang iya sining nga pagstay lang diri sa Katolin Halago Funeral Homes, amo lang niyang magaserbi nila yung haya diri swine nga dira man nagatiner, dira man nagasaboy ang iya sining mga himata no, samtang wala pa ini nalubong. Kay tomorrow o kon buwas nga adlaw Mayo 30, natala na nga ipaidalom sa autopsy ang lawas ni Henson Latoza Lebuna. And ang family, they are doing their best nga ma-retrieve, mahimuan sang paagi agod ma-retrieve ang social media account ni Henson Lebuna. Pero this time mga ka-K5, since nung namitlangan, na-mentionan ang ining pangalan nga certain Michael mga ka-K5, sa aton siri pila ka mga interview, ginkuhaan naton ni sang side ang ining gina-mention man diri nga Michael o kung ginanamin nga Michael sang pamilya mga K5 nga allegedly nakatawag ni si Henson Lebuna sa iya sining nga himata wherein mga K5 nabatian man mismo sang tiya
Okay, naka-loudspeak during that time. Mga madelay siya sa laktan nila ni isang iya sa nga pakaduha tungod may laktan sila or may importante sila nga katuan ni certain Michael mga ka-K5. So ang pamangko tukon ang question subong ini balang Michael nga ni friend yaman which is an LGBTQ member. Ginrason niya lang bala mga ka-K5 during that time of the incident mga ka-K5. Kaya syempre kung for example, diba, kung kilala sang tiya mo, kilala sa mga mata mo, amo na updan mo, may salig sila, na tawag na, amo ba nang ginahimo sa iban, diba? Para pasugdan kalagaw, para himo mo nga rason ang certain friend mo, i-drop name mo ang friend mo mga ka-K5 para pasugdan ikaw. It is because nga ginasaligan siya. O kung possible, mga ka-K5 may lain pagid nga Michael nga wherein basi hindi familiar ang family o kung lain nga persona mga ka-K5. This time, para masaysay man naton, no? For the balance man nga reporting mga ka-K5, ginkwaan naton diri sang panaysayon man ining si certain Michael nga ni kamo ning isa sa ginatumod nga last nga nakaupod ni Henzon Latoza Libuna bago ini siya na report ang missing. So gin-reach out naton si Ma'am Micaela or certain Michael Castellano and nagpa-interview sa mga ka-K5, nag-grant siya sang interview to clear her side mga ka-K5. And of course, mapaathag man ang iya sining bahin, no? For fair reporting, gina-ask man na nato ni kung pwede siya maka-refuse nga magpa-interview, nag-allow man siya mga ka-K5. Kag nag-allow man siya nga magpakita sang iya sining itsura, no? Katon sa nga mga video interviews mga ka-K5. This time, pamatian naton diri ang pahayag ni Micaela Castellano. Ang isa sa ginapahayag o ko na mention nga pangalan nga last ni kuno nga nakaupod ni Henzon Latoza Libuna ang ka-K5 antes ini siya nga madula mga ka-K5. This time pamatian naton with Voice K5 ads ang pahayag ni Michael o kung ginatawag man bilang Micaela. Okay, sa subong mga ka-K5, no, kaupod naton si Ma'am Micaela. Kung sa din, no, siya ini ang ginatudlo nga last nga naupod ni Henzon, amo ang Henzon Latoza Libuna. Kung sa din, nasapuan ini nga wala na sang kabuhi, kagara na sa advanced state of decomposition sa Barangay Barrio, Banwasang Kalinog. Ma'am, pwede mo ma-explain sa amon ng imo side ang diri nga ikaw ang ginatudlo last nga nakaupod ni Henzon? Yes, sir. Around 10 p.m. sang May 24, nagkadto si Tita diri kag mga tok sa Perta. Si Tita ni Henzon. Mga anong oras? Mga around 10 p.m. Tapos ako nakaturog din ako, tapos ang ako na assistant kita man namin nagapanawag sa sagwa. Gilayon ako nagwa kaglantawon kay istorya si Tita. Ang bali Tita sa akon mana Mike mana nakita mo sa Henzon. Mako Tita why kami ka imaway or of the night ni Henzon almost 1 month doon. Si why makukaman kaya mahamba na kanakon ang why sa kapuli sa rakaglabi. Manati may idea ikaw kung sino yalas ng imaw. Kaya mo Tita why ko idea kag why kami conversation nga duwa. Pakita ka makanayan chat ko. Why kami conversation. Kag pagkatapos ang nagbagid kami kada ng of the night ni Henzon sa mga lagawan, sa plaza or sa mga dispuhan. Kag after kada to ang gindeclare si Henzon nga missing sa May 23 alas sa isang hapon. Ang ako takon diri ako sa shop kay may customer ako duwa ka bilog, nag-abot siya 4:30 tapos nag-end ang akong obra sa 7 p.m. sa gabi. Pwede ko mapakita ang conversation namin ka ako nga client kag ang pakita ko man nga why ako naghalin diri. Ang nakahalin ako doon nakayapon kami sa
James Anduray sa may Atubang ka Save More around 7 p.m. Sa mo nang adlaw? Oo, sa Biyernes? Biyernes na adlaw, alas 7 at gabi. Kaya supposed to be sir 4:30, nainda ako nga oras ang pag-ribbon ka po. Kag isa ka ribbon, kag isa ka hair botox. Kag ang ribbon ko, nipis malang si mga 3 hours. Tapos na sa kag ako nga botox, 1 hour to 2 hours. Tapos naman sang pag-process ko pala. After that, mga 7 p.m., nag-decide kami, ay syempre nakapoy ako, nag-decide kami sa mga media ko. Ang upod ko, si Mika, kag si Romel, nagyapon kami sa Aquilas, sa may Genrose, Only Rice, around, kabot kami tuya, mga 7:17 p.m., nag-end amon nga pagkaon dito, mga alas 8 sa gabi. After that, pag tapos katong yapon na mo, nagpuli kami, di ka magpuli. Namoy malang mahambal ko nga kung site nga sang gindeclare si Henson nga missing, ari kami di sa parlor. Why kami di hali? Pero sang time nga na wala ka mo of the night ni Henson? Never kami nag of the night or nagsabayanay, sir. Almost a month. Ano ka mo sini kakilalahay nga duwa? Kilalahay kami kay kung wala ako assistant diri sang time nga ga-eskwela kaya si Agi ginat-chat ko na sa new kong account sa old kong account kasi possibly na-hack ko siya mga ano na siya 1 month na na-hack ang account kaya mo itong wire na kami conversation kag ang time nga itong gaubra pa sa gaubra siya di sa akon may klase pa to since mga 1 p.m. kinanglan makabalik ako sa school kay may klase pa ako. After naka-blower, kinapaidan ko na daw 150 ay nag-blower malang siya tapos nagbalik sa eskwelahan. Amo ang last na mga of the night nga diri sa parlor. Mga ano nga bulan ni sir? Mga may klase sir mo. Mga ano dun mga 5 months dun, after mga 5 months na. So was sa time nga na gindeclare na siya nga nadula kag sa time before nga na missing siya wala never ginagparapit sa kanakon almost 1 month never siya nag-sleep diri kag never kami nagsabayanay. Di ano payag mo sini sa pamilya ni Henson nga ikaw kuno ang ginatudlo nila nga last nga nakaupod ni Henson kag sa mga nagapumati man nga nagalantaw nga may ano ang panugyan mo sini sa ila sir? Ang panugyan ko lang sa pamilya ni Henson nga gina-insist nila nga upod danay kami ni Henson pag siya ang nadula ang hindi anay kamo magpato-pato ka istorya kag wala kamo proof through chat malang or through video through call malang nga kuno of danay kami pero never nila nakita nga nag of danay gima kami through chat lang kag through call lang sanda naggambal nga nagabaribad sa Henson nga kuno of danay kami kay balang sir nga why do wala kung baga do wala do worry ang iya kay kung ako anang imaw ay syempre masariga naman ako kag kilala na gid ako. Sige sir, thank you. Gagmay yung agalang. God bless. Nabatian naton mga ka-K5 ang pahayag ni Michael Micaela Castellano. Although pulo pariyo man kami punto, no? Kaya lang tawag na nga possible basi lain to yung Michael or basi gamit lang ang pangalan niya. Rest because nga kilala na siya sa tiya ni Henson mga ka-K5. At syempre, debla kung kilala na, masaligan na. At sige, lagaw ka na basta amo na siya upod mo, okay? Mga ka-K5. So, amo na yung side ni certain Michael Micaela Castellano. This time naman, pamatian naton ang ining pahayag ni Micah. Ang ining isama no sa ginatudlo diri nga love triangle ko no. Pero according sa iya, wala siya, hindi siya amo nagka-familiar kay Henson. Kung hindi siya amo naka-close kay Henson. Wala mo siya kabalo kung sino ang partner, ang karelasyon ni Henson Latoza Lebuna, mga ka-K5. Again, as naton permission niya ni ka-K5 EJ, whether mapa-video siya, mapakuha sa isang video, sila man mismo, o naghahambal din, ano, nga they are much willing
especially to clear their sides, mga ka-K5. This time, pamatyan naton ang nangin kabahin diri no sang pahayag ni alias Micah. Amo nang ganahatag lang nila diri nga pangalan sa aton, mga ka-K5, in regards no nga allegedly may mga nagatag sa information na namit lang nga ng iya nga pangalan nga involved sa third party, mga ka-K5. Pwede mo ma-istorya sa amon kung ano ini ka matuod nga ikaw kuno isa sa mga karelasyon sang migo ni Henson? Kami tuod gada dyan, sir. Ambal kadang katiya na ko nga. Naging third party ko na ako or kadang nagol na mo kadang nga shoe. Kaya tuod, sir, why ko minatandaan, why ko manadumduman na kachat ko nga migo na nga ambal na. Sa ginahagat ito ng migo na ito kasi ako nagtatrap ako ito ano kamaan yung migo na ay sa observer takot duro-duro at duro man nga kachat ito pero wag ko natandaan nga migo na nga tagatabukan nga kachat ito. Pero ang konsay mo nga pagkahibalo nabalaan mo ginban nga may migo ini siya kag kung taga din? Wala, oo. Pero close ka mo ni Henson? Kilala ko. Kilala lang ako? Ay, na ako nito. So ano mambal mo si ni ma'am sa mga nagalantaw subong o nagapamati nga ikaw kachatay kuno kamo sang migo ni Henson panugyan mo si ni ma'am sa ila para nga at least maklaro mo man imo nga side? Okay, so tanan niya na sila or kakamati like hihog lang po di ka mo danay magi paano sa istorya nga amo kada kay siyempre kalain na sa side ko nga inambalan niya takon nga dang ako yadang rason kung sa amo na natabo sa bisimang ngayon so asa tuod lang ay kung may nanghingo nga lain kago ay kagbuko tuod ang issue nga nang naging love triangle amo lada bihog lang di magpaano ka chismis or what. Mga ka-K5, nabatian nato no ang pahayag ni alias Mikay. Kaya mo ni ang girahatag nila no nga alias aton or pangalan na luyag itawag sa ila no mga ka-K5. This time pamatyan naman naton ang investigasyon dari sang kapulisan with the leadership no under the leadership of Police Major Miles Geron, ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station regarding dari sa anong latest sa investigation sang police. Ano ang mga nagkilanatabo na dari sa sining kaso? What are the developments mga ka-K5? This time, Police Major Miles Geron. Isa sa mga ka-K5 no kaupod naton si Police Major Miles Geron no sang Kalinog Municipal Police Station. Sir, good morning. Kamusta sir ang inyong investigasyon sa isa ka LGBTQ nga nasa dito sa Barangay Barrio? Sir, good morning. Sir, identify naman to sir ang kwan ang aton nga victim kag gin-confirm sa pamilya niya amo to ang himata nila nadula since Friday pa. So sa subong ginatrace na mo ng mga posibleng ginhalinan pagi sa pag-review sa mga CCTV sa palibot sa iya kabanwa ka sa private man para at least may kuhaan na mo ideya kung sino ang mga kaupod niya nga nakalapot dito sa sa may talahiban dito sa likod ng patio. Sir, ako bala posibilidad nga third party ini. So inulat naman ang ginadula ang amo na posibilidad no, pero siyempre kinalagi naman na may pamatudan or ang taon kitang mga gipagyan nila at least matrace naton kaga sa bulig man sang mga witnesses dito dilatanda naton mo-confirm kung kuan gid man may third party gid man nga namin ko kung connected siya sa may third party. Sir, si alias Michael ngayon nga ginapaso allegedly nga last nga naupod ni Henson. Ano ka matuod sir nga last ni siya nga naupod? Hindi naman ang mapamatundaan yun no kay kuligin na istorya mo na si alias Michael lagi yung panood na kahapon kag according sa iya madugay na sila nga wala man naka-deny man na ni alias Henson. So nadi na iya nga nakaupod sila sa mga ilanlaw nga kundi nadula si alias Henson. Sir, panugyan mo sini sir sa mga kung pamati subong nga naghimo sini kay alias Henson. So sa sa nagabuhat sini sang orong ginhalingan sa pagkabatay ni alias Henson
hindi ka na magpanago-nago pa. I-surrender mo na lang yung galingon, kuha sa amon, istorya para at least mabala natin kung anong mga rason mo kung ano buhat mo yun. Kaga atubangan mo ang atubangan mo ang ginubra mo nga sala para matagaan na natin hostisya sa pagkapatay ni Alas Simpson. Sige sir, thank you Git. Kaga may mga ka-K5, nabatian naton diri si Police Major Miles Geron, ang Chief of Police o konhepe sang Kalinog Municipal Police Station regarding diri no sa kaso ni Henson pagkasapodri patay sa lawas ni Henson Latoza Lebuna. Sa latest nga information, mayarat na diri isang persons of interest ang aton suri nga kapulisan, mga ka-K5 o kung ginasundan bala no nga mga personalidad nga posible amo ni ang involved sa sining pagpatay kay Henson Latoza Lebuna, mga ka-K5. So for further updates mga ka-K5 bantayan kay pagasundan nato ning insidente agod mahibaluan ang mga developments mga ka-K5. Ka-K5 ans pwede ka kita kakwa situationer. Well, try mga ka-K5 makakwa subon sang situational reports nagikan sa aton siring nga patrol. Ay pang shoutout at ring iba niya wala naton ma-acknowledge kay ina. Emma Olmos Pedroso Banate. Amalia palay detector ang duwa ka friend Nelson kung sinong nagasugid sang tuod sa ila. At amo na ganay ambal nila Ma'am Emma Olmos Pedroso Banate. Innocent until proven guilty, no? Marjorie Carmen Rivera, good evening Ma'am Kim. Happy Fiesta sa tanan nga taga Pali Mandurriao. Shout out sa Rivera Artieda family kag sa inablos ko nga si Yan Salvador. Thank you so much. Sir Benny Hermano, maayadayad niya gabi. Ma'am Anelia Hardeleza Nagalio, Ariel Brillo, Prince Josh Loria Losanas III. Ngayong gabi, watching live from Kayan West Lambunao. Shout out sa tanan niya mga taga Lambunao, Iloilo. Kay Cap Noli Lazana, sang Barangay Panauran. Okon Barangay Panuran, Lambuna. Kay Ruel Okon Ronel Moreno, sang Barangay Magbato. Kay Jemboy Angelo Ayan, kag Jingy Maestal, sang Paghanan, Lambunao. Ngayong gabi, shout out kay Jose Lasanas Jr. sang Kayan West Lambunao. Sir Patalento Christopher, good evening. Si Ma'am Maria Zazelia Fujimoto Esmanel, watching dira sa may Pungsod, Japan. Ano ganing hello sa may Japan, maman? Anong what's hello in Japan? Ba itisingan tabi. Ang nabalaan ko lang sa Japanese term, ami arigato gozaimasu. Konnichiwa. Galing no, konnichiwa. Sikat na galing ang term ano. Konnichiwa. Ang good evening gani. Konbanwa. Good evening, konbanwa. No, sa una nakatuon-tuon man ako na sang Japanese term. Subong garing wala nagalas akong memory ba. Sakto, konbanwa. Konnichiwa, konbanwa. Wow. Jayan Villanueva, good PM. Pag-greet lang kay Tatay Calvo Ilito, sang Rizal Instanzuela. Happy birthday, Tatay Calvo! Tatay Calves, pwede ta katawgon Tatay Calves. Tatay Calves, happy birthday! From Sir Jason Guarizo. Napagad rin naka-comment sa aton nga program. Mildred, shoutout dira sa mga Dasmariñas family, sa may Mandurriao. Sir Benji Astuya sa MMTF Distrito Sangharo, kag iban pagidra ha. Na nag-comment dari mga ka-K5, mga gira pa shoutout nila. Ma'am Remy Apanes, okay na K5 fans. We're establishing connections sa aton siring nga patrol. Agod ma-check no ang latest sitwasyon dari sa Iloilo City. Sir Arman Guay, good evening, iba na tabunan na. Sir Alejandro Rapista, dira sa may barangay Garreta, San Enrique. Ano Japan ang langgaw ka K5K ba? Ano ang tawag na Japanese term sang langgaw? Try tayo, tanawon tayo, vinegar in Japanese term. Try tayo. Testingan tabi, ano balya?
Wala sa sang. Su. Amo niyo, kaki 5 Arman. Amo na ang langgaw ko, no? Amo na ko ng langgaw, Sir Arman, goy. Ang sabat ranggaw, hindi ko no. Ang bali, in Japanese term, ang langgaw, bakal ka gani sa tawag na, sir. Mamangkot yun. Ano baligya mo? Shout out na sa may Bulilaw, Mandurriao. Happy Fiesta! Thank you sa pag-greet. Wow. Oh, no problem, Ma'am Jayan Villanueva. Sir Edgar Badbadon, hello. Sila nag-standby sa linya, kaki 5 hands. Ano na, A good man na, or heart ba? Nag-standby sa linya, kaki 5 Aron Refoyo. K5 News FM, Kampiyon Report. Toto Aron, mayong gabi. Kaki 5 mayong gabi. Malayo mo nga audio na, ha? Medyo puro palapit tabi mo sining nga mouthpiece. Okay na? Sound check. Mic check. Hello, Sir Edgar Badbanon. Konbanwa. In Japanese ka naman, konbanwa. May hilig bala mga Japanese nga mag-nod. Mga ka-K5, konbanwa. Konnichiwa, konbanwa. Ka-K5 Ron, hello. Kaki 5 mayong gabi. Okay na. Kamusta ang buhay-buhay? Kaki 5 Kim nagpadayon sa gyapon, nagpadayon sa pagserbisyo sa aton nga mga kauturan. Kaki 5 Kim, no? May iyada kagali kay ina nga ginatinan to. Okay, congratulations sa couple. Actually, ang si kumpare naton nagpamati isa sa aton, si kumpare Ranel Ricablanca Ribalyos kag isang iyang live-in partner, no, si Rona May La Pascua, no. Congratulations sa ila kay ti na bunyagan na, no, or isa naka Katolik po ng ilang baby girl nga si Rain Natalie kaki 5 Kim. Katik na bunyagan tong ako niya iyada sa muna kay na, no. Nagkalit kita. Good nga gapati kita abi kay 5 Kim. Nga. Gin hambal sang katigulangan. Once again approach ka sang isa ka ginikanan sang bata nga mangin maninoy. Ambot sa kay 5 Kim may salig sa imo ang ginikanan nga ara ka bilang maninoy nga isa sa magagabay, no. Sila nga bata god nga ti maayo kay 5 Kim, no. Ano ni ang ilang randas kiti isa ginang the best ang guidance abi sang mga maninoy kag maninay kay 5 Kim madaladala, no, sa pagdako sang aton nga mga iyada o kun iyado kay 5 Kim. Pero actually ako niya opposite kita sang mindset. Ako niya abi tawag na kay 5 Aaron, I believe nga being a tawag na godmother, godfather, the blah. Ang tawag na maninoy or maninay, it is a huge responsibility. That is why kung kaisa, manglista lang sila mga kaki 5 Aaron. Kung kaisa, tawag na, kung kaisa tood ara pangalan mo, but you don't act as a maninoy or maninay, which is to be a second parent. Kaki 5 Aaron, that is why medyo choosy ako kung tawag na depende sa closeness ko man sa tao or kaki 5 Aaron antes ko batunon abi ang pagkamaninoy or maninay kaki 5 Ron. Tema kagat ako na tema actually kumbaga kung sa pagtiraw sa pagkaan sa kay 5 Kim kung nagkalain-lain yung panabor, namitan kita kung wala. Kaya ano yan, no? Depende sa aton yung persepsyon niya. Pero importante ara kita yung nagagabay, no, sa aton yung kag-close friend mo man, diba? Ni si, sino to? Best friend kag classmate yung gini ka kay 5 Kim. High school? Sang elementary kay 5 Kim. Amo na. Nang masadya man to kay na ang paghiwat sang pagbunyag, no, sa yata naton kay na kag kay 5 Kim ba patawara blessing gini siguro kay ti mayari naman di mangin kumpare ko naman ti close friend ko man mamaninoy naman ta kay 5 Kim. Pero si Tito Aaron, Tito Aaron ng anay, hindi lang anay Daddy Aaron.
anay. Hindi ko anay magdadiaron kay do. Nga ho, alang-alang. Kamahal sa mga balakton sa K5 Kim. Hindi enough ang love, kundi dapat may enough money before mga buhi mo na. Oo, dapat sa K5 Kim. KT dapat mapanindog ka mo yung responsibilidad. Inang masarangan mo gid siya ba no KT kabudlay maghambal nga kaya mo na no. Pero tingi mo nga abilidad nagapang-alang-alang pa ka K5 Kim. So dapat i-preparahan agod hindi mabudlay ang kabudlay ara na yan no pero ti sa bata dapat ni siya mabudlayan samtang nagadako sa K5K. Wow, very nice mindset. K5 Toto Aaron. Tito Aaron na Tito Ron. Hindi lang na tatay. Si Tito Andre ba Tito Andre? ano siya ba pwede na siya mangin Papa Andre? K5 Kim dako na siya. Kaya yan na. Aram lang wala nagmiga-miga diretso asawa ka K5 Aaron. Virgin experience yan. Aram diretso wala na kinanglan sang may experience at diretso dayon pangabuhi. Why na boom tarata. Ambal ni Kaki5 Alira Joy Apin. Ambal niya hindi naman kuno magbarato ang baraklon kung sunod pa. Basi kuno magmahal pag ito naton Kaki5 Ron. Hindi man sa kapauna kung kadali siya. Paunahon ta si Kaki5 Alira. Ate sige go and multiply Kaki5 Alira. Ay sa Diyos, lakat ka mo ka magpadamo. Kaki5 Alira go. Kaya mo na. I-represent mo lang kami anay. K5 kibaga suporta pero moral support ng anay. Ate sige Tito Aaron. Hindi takim. Okay. Kaki5 Ron, hindi na ka mo subong nga area Kaki5 Aaron. Kaki5 Kim dari kita labay sa Diversion Road ng Riau. Andalan nato ri subong na matawhay na kay wala naman sang gawa na galinabay pero timiyari nanding isa ka jeep no do ri Ganesh ni siya ang pabiyahin niya muni makita naton pila na nandi ka mga di pasahero nga mga sarakyan ay nagalabay no magluwas dira man no nagkabiyahe ang mga tricycle drivers naton mga e-bike drivers kag may mga sikad mga di kung kaisa tiyam mo ning isa pagid ang delivery food riders nato taxi nakagiban pagid nga mga transport hub K5 or I mean no iba niya company pagid nga nagabiyahe K5 Kim kaga sa area diri may makita nga nagaronda nga mga kapulisan naton na good nga mapabili ni no ang katawhay sang syudad kag malikawani or preventing mga posible nga mga krimen nga magaruntad ka K5 Kim. Tawag na tawag dalan na. Dara ka mo subong sa may area sang Diversion Road subong? Yes, K5 Kim. Kamusta damo na naga-sulo-shot po no? Subong may ara pero tido hindi gid siya damo. May ara man pila naton kauturan naga-shot subong K5 Kim. Kag diri sa portion sa Barangay San Rafael do sa likod bala sang sa ka mall diri di ba kita naton may ara man no sa Smallville Complex may ara man to nga nagahappy-happy ang mga kauturan naton may diri sa may pasulod diri no sa ICC ti may ara man nga ginalubos-lubos na siguro kay K5 Kim ang iban ti naghilapit na magbalik ang klase or iban no patapos pa lang ang klase nila ti naga good time kay K5 Kim may iban ti kapoy sa obra nagapampa-relax no nagapampadula ni iba ginakabig sila nagapampadula nila sang kapoy o kon pampatulog ka K5 Kim. So ka K5 Aaron na bali may immaculate wala ka kuno tawag na wala ka kuno kanta gid man kuno ya ang bali basi kuno subong may gana ka na ka K5 Aaron. Naghambal siya. Hindi, tamang ko tabala si K5 Jason. Amo ginakay na pagsampot ko pa lang. Ang balya, tawag na, why ito si Gana, si K5 Aaron ba si Karon may ara na. Kapit bala da sa may kay Tita Immaculate.
May ara ka K5 Kim ah. Anong kantahon ka subong nga gabi? Duwitan ta ka, adunganan ta ka, anong gusto mo pang duet nga kanta ha? Ang kantahon ko subong na schedule na ni siya. Gamay lang ang Fly Me to the Moon. Fly Me to the Moon. Ay, tawag na, butang ka lang da sang sounder lang sa imo sa cellphone, i-YouTube lang da ka K5 aron para may huni-huni man la ka K5 ron. Ate, okay ka K5 Kim ah. Fly me to the moon. So, paano nabi kung adlaw ka K5 aron, fly me to the sun? Fly me to the moon. Ate, sige, handa na dang imo nga music. Ambal ni Sir JRG Flores. Ka K5 Kim, papakot-pakot lang ko kung sino makapakot, sino mahatag ko 500. Nga pa premyo, kung mapaktan niya ang pamangkot ko kung ano ang prutas, ang ginakaon ang panit, ginahaboy ang unod, mahatag ko 500 kung may makapakot. Ate, seryoso ka Sir JR? Mapapakot-pakot ko na si Sir JR, replyin nyo lang the comment ya. Ang pamangkot ya, for 500 ko na bala ka na Sir JR ha. Ikaw na ha. Ang pamangkot ya, kung ano nga prutas ang ginakaon ang panit, ginahaboy naman kuno ang unod. Balaan ko na yan. Ako hatag mo sa akong 500 mo Sir JR. Feeling ko, bayabas. Jan Mingo ko no. Gagi na kaon mo yung panit kay 5 Jason ha? Kung ginahaboy mo na ang unod ya. Basta ginakaon mo na yung supat kay 5 Jason. Jan Mingo ginakaon mo yung panit. Ang grabe ng tagok yaya kay 5 Jason. Ambal ni Sir Edgar Badbado, nambal niya, bilang mga maninoy kag mga maninay lang gaakya. Tani gampanan man nato ng aton mga papel sa aton mga ihada kag ihato. Magpakilala man kita sa aton kaalwan para hindi kita paglipatan sa aton nga mga inanak for life. From Daddy Edgar Badbado. Ate, ano na da kanta mo? Okay ka na da? Ay, subong nagka-K5 Kim. Kaya naggamay. Pero pakita ko. Subong na. Ate, ano lang tawag na. Tawag na. -1. Tawag na acapella. Subong na nagka-K5 Kim. Kaya di may para sadya. Ako kung kanta ka subong, makanta man ako ya karon. Anong request ng mga ka-K5 kay kantahon ko ginakaron mapa-sound pagadreo. Para matawag na video kay kita diyo. Okay, base sa mga masunod nga si Mana, lain na ding upod yun, babay. Ate mo lang ka K500. Fly me to... Okay ka na da? Maganda kay 5 Kim na plaster. Ano na to, ready? Nakano to si Tita Rena Mapa. Malia, excited na ko ni sa kanta ni K5 Ron mo. Dugay ka na kuno to ya, wala ka kaon ka K5 Aron? Kay secret. Secret kay buwas Domingo. Makaon kita dito kay K5 Kim. Libre mo. Libre ko. Pwede may problema sweldo. May ate, sige. Sige, kanta na Was-was. Explore low price. May ads na yan. Wala kaya naka-premium ka kay 5 Ron ha? Hiway ko kwarta ka kay 5 Kim. Law. Wala naka-subscribe yung premium yung. Bakal ko na na-brief ka kay 5 Kim. Ka-brief ka ha? Kaya may mara na naman ni akong request na kanta ni Jerry. Arito, sige. Ladies and gentlemen, naidlaw naman ako mag-hosting. Kung may mga events ka mo na pwede naman ako. The moon, and let me play among the stars. Let me see what springs is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with songs and let me sing forevermore.
You want for a long while, worship in the door. In other words, please be true. In other words, I love you. In other words, darling, kiss me. In other words, okay. Thank you so much, K5 Aaron. Sunod si K5 Jess. O garing pang-aga na si K5 Jess sa Domingo yan. Bayaan, yun na kita di sa panggabi. K5 Ron, salamat, Gid. Sige, K5 Kim, ang nga sitwasyon, kag krokanta naton, nga doon gid sang kanuhan, sang may ang kaling base nga vitamin C. Sarangkit nga pabaskog sa aton nga immune system, kag pahilabay sa aton nga lawas, sa posible mga baratian. Kupod sa patrols, K5 Jason Talaron, ako naman sa K5 Aaron Refoyo, para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Thank you so much, K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 11:01 na sang gabi. Mga ka-K5, pagbalik naton, istoryahan naton ning foreman kag duha ka panday nga ginaaligar no, ginkawat ang mga construction materials sang ila ginaobra nga building sa may Banwa sang Badyangan. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton siri nga programa. Mga kanta-kanta man kita karon. Makabalo bala ko mag-rap, rap. Lumpia rapper ka rin. Ang kanta Hari ng Tondo. Diri namang sa programa K5 Night Watch siya. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa mood. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabo siya ako daw. Luha ko. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko nga nakabato na ako niya. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko niya napas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City.
ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak, man siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo, pero ko matim lang kanisa kakadlaw lang kani ako nga ako lang nga asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, naga-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ako nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex sa damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkraya. Pero manami bala sa balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa mo kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WVTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano
nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami. Kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito, ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So, ang K5 ga-help man sa amon, wherein nga mag-browse ka ban sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-obra diri sa WVTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Rega kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga saga ya. Bala nak mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. 16 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi. Good evening kay Mama Zun Pineda, Balia Ahay, pila nakadlaw, lapagid na investigation, palagyo na ito may mga CCTV, lapagid. Actually, Mama Zun Pineda, according sa aton ring latest nga information, may impormasyon nga atong certain ba lang nga ginikanan niya, nga ka-K5 nga nasugid niya sa pakaduha niya, nga ining Akilas, do tawag na, no, may pa-unlirise na da. Nakitaan ko according diri sa himata, nakitaan siya nga nagaisahanon gid lamang during that time. So right after balang nagkadto sa amo nga kalan-an, diin pagid siya possible nga nagkadto kag may upod Ma'am Asun Pineda. Amo na subong no ang palamangkotanon. Kung for example sa kalan-an wala siya sang upod, after that diin pagid siya nagkadto nga area. Kag sino ay nang upod niya para paano siya nakalabot dito sa may barangay Barrio Kalinog, Iloilo. This time, istoryahan naton ining foreman kag duha ka panday ang ginaaligardo ri mga ka-K5 nga ginkawat ang mga construction materials sang ila diya nga ginaobra nga building sa may banwasang Badyangan, Iloilo, mga ka-K5. Ati accordingly, ang mga ka-K5 ang nakuha diri mga construction materials according diri sa tagreklamo. According diri sa tagreklamo nga isa ka negosyante dira sa may banwasang Badyangan, Iloilo nga si alias J, 31 years old, mga ka-K5. Okay, nagdangop ni siya sa aton siring estasyon. Kag tuwag na, naghatag diri sang information. Kag ginaaligar no nataban sang foreman kag duha ka panday nga lunsay residente sang Lambunaw, Iloilo. Ang construction materials nga ginabanta nagabalor sang kapin 300,000 pesos sa ginaobrahan nga building dira sa may barangay Poblacion, Badyangan, Iloilo. Sa aton diri nga exclusive interview kay alias J, 31 years old nga negosyante, mga ka-K5. According diri sa iya, nga sang Domingo, May 25, nag-message siya iya ang foreman nga si alias Eric. Grabanta 40 years old ang edad niya, nagainom-inom sila sang mag-utod nga panday. Nasanday alias Balong kag alias Darwin. Ngayara sa early 20s no ang pang-idaron.
Dugang pa niya, yara siya sa out of town, sinasambit ka mga tion, kung sa ibandra nga mga lugar. Sariin sang May 26, no, may nagpahibalo sa iya, nga wala na ang mga aircon sa ginapahimo nga building nga ilagin pakumpirmar kay alias J, kung iya ini nga ginpahimos. Starting sang Lunes nga adlaw, wala na ang foreman kag ang duha ka panday, no, wala na nagbalik. Sa pareho nga adlaw, no, nga nag-message si alias Eric nga magapangita na inis ang iban nga mga proyekto ikon iban nga project kag ginblock na si alias J kun ining negosyante sa Messenger kag wala naman gina sabat ang iya mga tawag pinaagi sa iya siri nga number. Pagka the next day o kon pagkasunod niya adlaw nakapauli na sa badyangan si alias J. Sarino nakitaan niya personal nga wala na ang tatlo tanan ka mga aircon nga lunsay gin pang baklas na kag madamo nga mga construction materials ang nagkaladula. Kahapon, May 28, Mayo 28, ginplablatter ini ni alias G sa Badyangan Municipal Police Station. Kung sirino, nagpatigayon sang investigasyon ang mga kapulisan sa site. Personal man siri nga ginpadulungan ang mga balay sang foreman kag duha ka panday sa may banwasang Lambunaw apang wala na kuno ang mga ini mga ka K5. Naibaloan sirino nga ang mga mag-utod nga panday ang may record sa pagpangransak sa pila ka mga tiyanggi sa iban nga mga lugar. Kag may malain man nga record ang ining foreman. Samtang sang bisita siring puluyan sa siring foreman kuni alias Eric mga ka K5 ang iloy gid lamang sirino ang nagtao-atubang sa iya kag natukibahan nga sa likod sang ilabalay madamo na dara sang natambak nga construction materials nga majority no ang naghalin sa site nga ginapanagiyahan sang siring negosyante o kuni alias J. Una nang nasawayan kag nanotisyahan sang tagreklamo kuning ni alias J nga madamo sa mga nabilin nga mga materials nga nagkaladula apang lunsay wala nakasabat ang mga panday kag ganing foreman mga ka K5. Sa karon may ideya na sa konsariin ang mga ginasospitsahan nga nagpangtaban nga sa mga kagamitan kag magapasaka naman no ang tagreklamo sang kaso ilabi na kun hindi ang mga ini mag-surrender hindi nila pagbalik atong mga construction materials ilabi ng aircon kag water pump kung hindi sila nga mag-cooperate mga ka K5. Ginlabot man naton diri ang Badyangan Municipal Police Station mga ka K5 right after no nga makadangop kita kung makakuha kita sang information halin sa tagreklamo. According naman diri sa Badyangan Municipal Police Station, at nagalaptang impormasyon sa riin ginaaligar hindi maayo magpasweldo si alias J. 31 anyos nga negosyante no. Ginapahayag nga ginokon ginreklamo niya nga kinawatan siya sa mga construction materials sang sining isa ka foreman kag duha ka panday mga ka K5 dira sa may barangay Poblasyon Badyangan Iloilo. According diri sa kay Police Master Sergeant Jobert Seralbo, Police Master Sergeant Jobert Seralbo, ang investigador sa siring kaso, may mga impormasyon sila nga nakuha nga ginapahayag may mga materyales na yang unang nga ginkuha na da o kung gin-pull out sa silang site. At sang supplier mismo tungod nga wala nakabayad si alias J, rason nga ginapangayuan nila inino sang resibo kung proof mga ka K5 whether tawag na nakabayad gin man siya sa mga supplier or may mga valid reason nga nakuha gin man ini sang supplier prior nga wala na dira makabalik ang ining foreman kag duha ka mga panday. Sa pag-imbestigar diri sang police sa site, wala na ang mga aircon, amo man ang water pump, kag iban pa diri nga mga materyales. Apang sa ila diri nga pag-review sang CCTV sa adlaw nga ulihi nakatinir diri ang foreman kag panday, wala sang nakitaan nga salakyan nga may karga nga mga construction materials o kun ining mga aircon abi mga ka K5. Additional information nga sa ila diri pagpadulong sa puloy-an sang sining foreman sa may banwasang Lambunaw ang nakitaan nila no ang mga retaso nagrapayag na lisensya na sinino sa live-in partners ang tag-iya nga dalon mga ka K5. At sa karon nagapadayon pa diri ang ilang investigation agod mga ka K5
Masanagan pagidri ang ining kaso, whether nakapangawat gid man ibala ang ining mga panday kag ining foreman mga ka-K5. Amo man ako kung case ay na kung kaisa mga ka-K5. Although we're not concluding this is about this case mga ka-K5. Kaisa bala no, especially kung mga referral o nagpalapit lang sa imo, kung kaisa bala wala ka confidence or hindi mo personal kilala ang mga nagatrabaho sa imo. Actually damo na nga mga incidents. Mabudlay magkuha sang taho, no? Mag-obra sa imo balay, masaligan mo sa imo nga negosyo, doon mo dara sa imo sining puluyan, mga ka-K5, Sir Edgar Badbadon. I-check nato niya mga updates mga ka-K5. Actually, nagsabat man rin no, ang ining tagreklamo si Alias J na may mga proof siya o kung pamatuod, mga ka-K5 na nagapadala siya sa via GCash or even cash sang inog sweldo para sa mga panday, nagsweldo man mismo sang saring foreman. Kaya according diri sa kay Alias J, o kung ining nagapaubra dira sang funeral homes sa may poblasyon na Badyangan, mga ka-K5 nga sang una 800 lang na gani kuno yang bayad ya kay foreman. Galing ta kayo doon nag-request ng foreman. Again pasakaan niya kuno kung ginpataasan niya into 1,000 pesos ang inadlaw nga sweldo. Ang siring foreman mga ka-K5. Tapos ang sistema, siya na lang nagahatag sa may foreman sang kwarta. Siya na bahala sa iya siring mga tao. Nga mo ning mga panday mga ka-K5. Nag-send siya diri sa aton sang pila ka mga proofs kung pamatuod mga ka-K5 screenshot kag iban pagidra. By the way mga ka-K5, sa aton naman diri nga national news, gina-appoint bilang bagong chief no o kung tagpamuno sang Philippine National Police mga ka-K5. Ang ining si Police Major General Nicolas Torre III. Tawag na aning special report by ka-K5 Alira. Matapos diri ang pag-anunsyo sang appointment kay Police Major Police Major General Nicolas Torre III bilang bag-o diri nga PNP chief, madamo ang nangin interesado sa iya kabuhi kag mga binuhatan bilang isa ka pulis. Apang sinugid man bala si Police Major General Torre kag ano-ano ang iya sining mga dagkuan nga accomplishments. Si Nicolas De Loso Torre III ang ginbunag sang Marso 11 tuig 1970 o 1970 dira sa may Holo, Sulu. Siya ang nag-graduate sa Philippine National Police Academy o PNPA sang year 1993 o 1993. Matapos ini naggraduar, gilayon siya nga nagsugod sa pagserbisyo bilang Provincial Director sang Samar Samar Provincial Police Office. Mga ka-K5, ito karasig sang iya sa nga nangin journey, no? Direkta, tawag na? Director, Provincial Director sang Samar Police Provincial Office. Tugtob sang tuig 2019. Enero sang amuman nga tuig siyang nasaylo sa National Capital Region Police Office o NCRPO para sa may Metro Manila bilang Regional Director for Operations. Na-assign man ini bilang Chief sang Quezon City Police District o QCPD sang August 12, 2022 kag nangin Director man sang PNP Headquarters Communications and Electronics Service o CES. Hunyo sang tuig 2024 na-assign man si Torre bilang Regional Director sang Davao Regional Police Office o PRO 11. Sa diin ang isa sa mga talato pang doon siri nga accomplishment amo ang pagpanguna. Dirigid na siya nakilala mga ka-K5 sanggin pangunahan siri no ang pag-aresto kay Pastor Apollo Kibuloy sa iya Kingdom of Jesus Christ sa KOJC compound sa syudad sang Davao.
Ini nga no nga naglawig mga ka-K5 sang 16 kadlaw ang masobra 3,000 nga katapos ang kapulisan ang na-involve o kon nag-deploy dra mga ka-K5. Matapos ang madinalagon nga pag-aresto kay Kibuloy, na-assign si Tory bilang direktor sang Criminal Investigation and Detection Group. Sa rin ginlead sininor ginpangunahan ang arrest warrant sang International Criminal Court o ICC kay Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nagilayon no, agindaladra sa may dahig sa pungsod Netherlands sang March 11, 2025. Matapos diri ang nangin kontrobersyal nga pagdakop kay Anay Presidente Duterte, nagpangatubang diri si Torres sang nalain-lain o kung nanari-sari nga pagpangguba kag pagpangbash malin sa publiko kag mga kritiko, nakip na ang pagbuyayaw sa iya sang anak ni former President Rodrigo Roa Duterte na si Kitty Duterte sa isa ka video sang pagdakop sa iamay. Tubtob nag-abot ang adlaw sang Mayo 29, sarin siya ang gina-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang ika-31 nga Chief of Philippine National Police. Kag pagatalusan si Police General Romel Francisco Marbila. Ang pag-appoint diri kay Police Major General Torre bilang Chief of PNP ang nagapakita gid lamang no kung ano kanami ang iya sining nga liderato kag kung paano sinihalungan ang iya integridad kung integrity kag bilang isa ka police mga ka-K5. May commentary si Sir Edgar Badbadon. Abalya diin gid man matago kag sano saan da magtago sa mga krimen nga himuon nila. Si Arnie Teves gani nasa kote don. Bagsak na sa kamot sa aton mga otoridad. ASAP dali lang gid madakpan subong ang mga kriminal. Sa admin ni PBBM kapin pa PNP chief don si General Nicolas Torre. Tapos gid kamo. Ate actually no isa ni si Torre sa mga most bash man nga pulis, especially sang mga supporters no sang pamilya Duterte sa pag-aresto diri sa kay Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte mga ka-K5. Ate makanta-kanta kita di Anay ba? Or kwaon na nato na si ka-K5 aron. Saya sa rin nga mga balita kag impormasyon kung okay na to sa kasi nag-record pa to si Toto Aron. Mami Asha Salbon, good evening. Ang mga kanta, tari mangita ta disang kalantahon kung wala pa si Toto Ronron ba? Toto Ronron. Ara na si Toto Ronron lang anay si Toto Ronron. At this time ko nato na mga balita kag impormasyon nagikan diri kay ka-K5 Aaron Lloyd Balala Refoyon. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 Aaron, good evening. Ka-K5 Kim, gari nakaroon ng mga balita ang nakuha naton diri sa may syudad sa Iloilo ka-K5 Kim. Una ta sila ang nagluntad nga orging kasano nga drug bypass operation dira sa may dalang sa K5 Kim diri sa may barangay dalang sa K5 Kim diri sa may Lapos Norte ka K5 Kim alas 8:16 ang gabi or kagabi Mayo 28 ka K5 Kim ang subject na mo si alias Panoy, 37 anyos, kag-residente sa nasambit na lugar ka K5 Kim. Nabakla na yung subject ka K5 Kim sa isa ka plastic sachet sa suspected Shabu gamit ang 1,000 pesos nga by bus money. Na-recover sa iya ang 5 kagramo nga kabugaton sa ginapatian Shabu kag kabugusan nga 34,500 pesos ang market value. Ang ining operation sa K5 Kim ang ginkasas ang Police Station 8 nga ginapangunahan ni Police Captain Lester Oliveros ka K5 Kim. Sa piyak nga bahin ang ining nagnuntad nga stabbing incident dira sa may barangay San Juan Molo alas 5 kay nalagid sang hapon. Base sa interview naton kay Police Captain Ryan Christ Inot ang officer in charge din no sa Police Station 4 nga ang biktima mo si barangay Tanod di siya no si Michael Barredo
Bacalanggo, no? Ginabanta 38 anyos, kag residente sang Zone 2 Barangay San Juan Molo, kaki 5 kim. While ang suspect como si Philip John Sanico na ginabanta 25 anyos, residente sang Zone 1B Barangay San Juan Molo, kag may isa pagid ka involved nga minor kaki 5 kim. Ang minor ni taga-diriman sa may area sang Molo. Sandig sa investigation nga ti mayara bala sang rambol dito sa may sa Little Boracay nga ginatawag nila, the boundary isa sa Barangay Boulevard kag sa naman K5 Kim. Nagresponde ining tanod karon K5 Kim ining si suspect ni si Philip John Sanico kon alias Jet. Amo na siyang naga-leader daw no sa mga grupo-grupo kag ti sang nagsaway ining tanod ginapatihan nga ti ginhampak ni siya no. Ginhampak ang tanod sang kawayan kag diri na no ginpurihan siya, alleged ginpurihan siya nga ginpuno ka kay 5 Kim. May pilas ni sa baga kag sa butkon sa kay 5 Kim ining biktima kag ginhingagaw pa siya aktually gindara sa pinakamalapit nga ospital pero tigin deklarasyon nga dead on arrival ka kay 5 Kim. Ang suspect ni nga si alias Jet ang marasig na kapalagyo pero padayon ni ang hot pursuit operation sa ila while ang minor or ginpahayag nga minor de edad ang ara karon nga ti na rescue siya sa kapulisan kag 5 Kim. Kag kag 5 Kim kag ti amo ni yadto no mga balita nga nakuha naton diri sa may syudad sa Iloilo kag 5 Kim. Pangini nga mga balita nga ginadulong gid sang kaluan sa DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa. Kupod sa patrols, kay K5 Jason Talaron, ako naman sa K5 Aaron Refoyo. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Thank you so much, K5 Aaron Refoyo. Thanks to Aaron. Next time, kulukanta naman kita diri para may time purse blanay. But time purse rin sa tawag na seryoso nga istoryahan na ikag balita diri na taon na. Ari search ta diri mga K5. Mga kanta diri matawag na karaoke nanan. Karaoke. Sige. Makanta si Kakipay ba? Andre, itamyaw na naida naton. Ma'am Asun pa na da. Anong excited ka da? Ano na excited mo, Ma'am Asun? Hello sa kay Ma'am Yash Aselbon, Tita Renz. Ang baliya mahatag ko no pag may makapakot. Ano ko nga prutas ang ginakaon? Ginakaon ng panit, ginahaboy ang unod. Tipakta nyo mga K5. Ano ko nga prutas ang ginakaon ang panit, mga K5? Ginahaboy ang unod ang makapakot ko no ang ni Sir JR Flores matag sa 500 siya ang sukto naton sa 500 comment ka mo reply ka mo sa iya sa nga mga pamangkot Sir Daddy Eds ano ko no nga prutas ang ginakaon ang panit nga ginahaboy ang unod ari na makanta na si K5 K5 Cream ari na Sa padaling kumapit, isang tugay, isang kahig, ang mga kamay na may bahid ng galit. Kasama sa buhay na minana, isang maling akala na ang taliwas kong minsan ay tama. Ang hari ng tundo, baka mabansagan ka na hari ng tundo, baka mabansagan ka na hari ng tundo. Alain gali ako namin kakipay ba, Andre, hindi gali hari ng tundo. Tingala ko hindi kabalos ang tono. Ang gali, anong ring, kayo po na nakaupo. Ano na gali kakipay ba, Andre? Ang title ya kakipay ba, Andre? At tawag na, upuan. Tingala ko, hindi na ko ka sa ulo, hindi ko kabalos ang tono. Yan naman, upuan gali, yung karaoke pa. Lain-lain mo naman. Ate sige, kay Glock 9 magyapon ah.
Ay, makanta na. Ano to request mo, Sir Daddy Eds? Mamaya langit ang pag-ibig. Makanta kita na, samtang ako pa din yung upod yan. Solo, doon na moment, samtang aray pa kita sa K5 Night Watch. Hey! Okay! Come on! Sir Edgar! Langit ang pag-ibig. Ano na to, no? Yes, sir. Hey! Balaan nyo na yung kantangan eh. Subukan nyo namang tumayo at baka matanaw na nyo ang tunay na kalagayan ko. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga platot kutsara na hindi kilala ang tutong. At ang kanin ay simputi ng gatas na nasa kahon. Kahit hindi Pasko, sa lamesa ay may hamon. Ang sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamayari ng isang upuan na pag may pagkakatao'y pinag-aagawan, kaya naman hindi niya pinakakawalan. Kung makita ko lamang siya ang aking sisigawan. Alain ganito, no? Yakakipabani kong karaoke, no? Mga nagatula. Hindi ko gali dyan, rugged man niya. Mas mayo pag Guru Serena, ka K5 Andre. Hay. Anong request na lang mga ka K5? Budlay gali akong karaoke, kidugalain ang ilayang atona. Good evening, dira ang baliya ha, Birahims. Sige lang samtang may pila pa kadlaw nga ako upod yung malibagon ko diyan ay mga ka K5. Kay K5 alira, puli na to. Mambing Space J, hello. Covers PH. Serena, balaan yun. Hey! Basta Ilongga. Uy, isang Serena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang Serena. Gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisi, naglalaki ang mga braso, sa'ki dumidiktik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga sa'kin kayo ay bibilib. Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro, kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese garter at piko, mga labi ko'y pulang-pula sa bubble gum na sinapa. Palakad-lakad sa harapan ng salamin, sinasabi sa sarili anong panaman nila habang kumekambot ang bewang. Mga hikaw na gumigewang gamit ang pulbos na binili kay Aling Bebang upang matakpan ang mga pasta sa mukha na galing sa aking ama na tila di natutuwa sa tuwing ako'y nasisilayin. Sa paglipas ng panahon ay di ko na namamalayan na imbes na tumigas ay tila lalong lumambot ang puso kong mapagmahal, parang piling batangrod. Ako'y isang Serena, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y
isang sirena. Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisi, nailalaki ang mga braso, sa'ki dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisi, sa patagalan ng paghinga, sa'kin kayo ay bibilib. Nata na ako, teka muna mali, dalaga na pala to. Pero bakit parang lahat ay nalilito pa rin? Ano bang mga problema nyo? Dahil ba ang mga kilos ko'y iba sa dapat makita ng inyong mata? Sa tuwing nanonood ng liga, laging natutulala. Kahit di pumasok ang bola, ako'y tuwang-tuwa kahit kinalyo na sa tapang. Kasi gano'n na lamang akong paluin ng tubo kahit kinakalawang tanaman na naman itay. Di na po ko pasaway, di ko na po isusuot ang lumang saya ni inay. Kapag ako'y naiiyak ay sumusunod sa ambon, iniisip ko na lamang na baka ako'y ampon. Kasi araw-araw na lamang ay walang humpay na banat ang inaabot ng ganda kong pang ilalim ng dagat. Yo! Sir Kuelas ko na Sir Mikael Padernal. O di ka ko na lang ka. Love song ko no, love song, Langit ang Pag-ibig. Balan mo ka K5 Alira, lain na diguro ya sunod si Mana, makaupo nila sa K5 Night Watch. Anong i-request nyo? Tawag na One Moment in Time. Ito kabudlay Maria, ang mga actually chimpo ko man, Sir Edgar, Sir, ano ganing ang mga kanta? Mga kung tayo ay matanda na. Kaya Valier, good evening. Ano ko no? Ang prutas nga ginakaon, ang panit, ginahaboy ang unod. Mahatag sang 500 pesos nga Gcash. Si K5, sino to ka ina sa babaw? Mahatag, basta may mahatag sa inyo sang 500 kung magets nyo. Kung ano ang tawag na prutas nga may ginakaon ng panit, ginahaboy ang unod. Ari na kahit maputi na ang buhok ko para tulutawhay lang. Tawag na busar na si K5 Kim sa on air yung mga. Yo! Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y yagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kung maputi na ang buhok ko. Sir Edgar! Good evening, Micah Padernal. Ang bali, Sir Ma'am Micah, lumboy ko no. Ang nirakaon ang panit, ginahaboy ang unod. Bayabas? Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo
Nagakanta-kanta ako, di pro pagkasunod niya adlaw, hinulsulan ko ng ginakanta-kanta. Mga ka-K5, ano ko no pakot nila? Ano ko no? Ginakao, anong prutas, yung ginakao ng panit, ginahaboy ang unod. Danapi yung anak ko sa kanta mo lang Kim daw nagaduyan-duyan ng ako. Balan mo Sir Edgar kung kaysa ano ginaganapahin mo, kung ginapanghambal ko di, ginakanta-kanta ko di. Tapos sa sunod nga adlaw, ginatanaw ko na, nahuya ako sa kugulingon ko. Bali ang makopa. Sir Guelas ko no, kung santol. Nakaon mo ng panit sang santol, no? Sa The Black K5 panit sang santol, ang nakaon gid man, no? Nagbelas, kasoy ko, no? O tiyara pa si Sir RJ Flores o si Sir JR Flores. Ate, sige, mapapakot-pakot man kita ya sa Sabado. Sa Saturday nights naton nga program kay syempre sweldo buwas. Sir Guelas ko, no? Sir JR Flores, may ara na da sa iya nga mga natawag na sa mga na-comment na sa mga ka-K5 naton. Sir Guelas ko nombal ni Sir Prince. Kasoy ko nombal ni Sir Ronnie. Sir Guelas ko nombal ni Ma'am Fatima. Ang balian nanay ni Major General Torre taga Dumangas lang gakin. Ilonggo, Dumangasanon. May kapadernal Lumboy. O Bayabas. Ano pagid? Bangkiling. Ano pagid mga ka-K5? Ang ginakaon ang panit, ginahaboy ang unon. Wala ang request ko ikaw ang dahilan. Hindi kuya kabaluya, sir. Ito karta lang. Sige. Ati, so far, na istoryahan man nato, no? Pila ka mga balita, kag impormasyon nga headlines naton sa bunga gabi. Ati, Sir JR Flores, may nagdaog na de. Basta nagpapakot-pakot ka tapos halin ka na Sir Jason na. Sir Jason. Sir JR, galing, kung wala si Sir JR, de subong, mapapakot-pakot lang taton niya sa Sabado. As usual. Mga ka-K5. Wala pa ko kabalos ang kapalaran ko last day ko ginman nga program subong ka-K5 Andre. Ano ginman ang matabo sa aton nga kapalaran? Wala ka man kabalo? Ote para kun last day ko subong sa K5 Night Watch maka-goodbye na ko ni sa ila. Ote bala Ma'am Fatima May Abelio Almeda. Kasi ma'am bala ka mo gulpi lang to yan ang go si ka-K5 Kim. Gulpi lang siya yan na maya. Yeah. Langit ang pag-ibig. Pa-request, here I am. Anong bangkiling, Ma'am Fatima na prutas na? Ate, sige, i-play anay nato ang report ni ka-K5 Janjan kag ka-K5 Alex. Ang nabilin nga time, makulukanta lang kita diri. Kanta and chill. Diba para samtang wala pa natapos ang adlaw, gayum-yuhum kita. Sumlang ngalibagon lang ta. Diba la? Iba ko no. Wala kabiyabi kabalos ang kapalaran dadi. Kung last program ta na ni or sa June may lain naman nga personalidad. Diba na mga ka-K5? Sige, i-play anay naton ang report diri sa aton siri nga mga K5 reporters nga assigned diri sa Iloilo City Hall kag Iloilo Provincial Capital mga ka-K5. Una kita diri sa report sa probinsya sang Iloilo, ang 646,000 nga balor sang illegal nga droga na confiscate sa duwa ka separado nga operasyon sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO sang Mayo 29. Ka-K5 Alex Escalante sa kampiyon nga report. Nagdangat sa 646,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang na-confiscate sang Iloilo Provincial Police Office o kan IPPO sa duha ka separado nga operasyon sang Mayo 29 tuig 2025. Sa among nga operasyon, dakop ang isa ka high-value individual kag isa man ka street-level individual. Nagdangat man sa 95 grams sang shabu ang na-confiscate sang IPPO. Nahibaluan nga nagapadayon ang illegal drug campaign sa bugos nga hanay sang kapulisan
sa probinsya sang Iloilo. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DDX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Tinisika K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Thank you so much, K5 Alex Escalante. This time, pamatian naman naton ang report ni K5 Jenny Kauyunan. Ang City Health Office gana-imbestigaran pa kung mayara na sang local transmission sang Mpox o kan monkeypox sa syudad sang Iloilo. K5 Jenny Kauyunan sa kampyon nga report. K5 Kim gina-imbestigaran pa sa karon sang Iloilo City Health Office kung ICHO kung mayara sang local transmission sa sakit nga Mpox o kung monkeypox sa syudad sang Iloilo kasunod sang kumpirmado nga kaso. Sunod ka Dr. Regina Sensino, Medical Officer 3 sang CHO, nga wala sang kumpirmasyon na K5 Kim gikan sa Department of Health kung bala local transmission ang kaso sa syudad. Ginpahayag sang Dr. K5 Kim nga sang tuig 2022 nakarecord man ng Iloilo City sang 5 ka suspected cases sang Mpox. Sang tuig 2023 wala sang kaso kag sang tuig 2024 11 ang suspected cases. Ginpasalig man na K5 Kim sa CHO nga padayon ng ila pag-monitor sa mga balatian kag contact tracing sa posibleng nahalubilo sang pasyente nga nagpositibo sa Mpox. Sa kabugusan na K5 Kim yara sa 5 na ang kaso sang Mpox sa Iloilo City as of May 27, isa ang kumpirmado kag 4 naman ang suspected cases. Nagpahanumduman na K5 Kim ang CHO sa publiko nga dapat ugalion ang paghugas sang kamot, pag-sanitize kag sunod ng health standards sugod malikawan ang among balatian. Report na gikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Thank you so much, K5 Jenny Kauyunan. Ang yellow na balang nga gagmay, maaslong, garangan ko no, star fruit. Ate, sige matukar na lang kita diri sang isa ka ambahan nun. Ate, sinuni ang atawag na. Ano nga kanta ito kwartab de man? Nag-street gyapon, sobra 30 gyapon ng mga viewers na nagatinirma, minsan nagapalibag-libag lang ta diri sa mga gabi ba. Ang kanta, ate sige, langit ang pag-ibig, itukarta diri sa para mapamatian ni K5 Sir Edgar Badbadon. Good evening sa mga K5 natin. Si Sir JR Flores, ang wala man siya nakalusot, nagpapakot-pakot lang siya kuno kag mamaya lang siya mga K5. Langit ang pag-ibig by Donna Cruz. Calling all traders. Discover may advertisement gali anay mga K5. Ma'am Bing, SJ, hello. Star fruit, makopa. Daw-daw na din sila, sir, napakot. Wala, ikaw pa ka, tawag na. Para na sa imo, Sir Edgar Badbado, ng imo nga gin-request. Kay tagal ko rin nahinahangad, sa buhay ko ay dumating ang pag-ibig na walang katulad. Ngayon'y kapiling ka, pinuno mo ng saya ang buhay kong dati nag-iisa. Kay tagal hiniling na ikaw ay makita, at ngayon sa habang buhay lagi ay kapiling ka. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan
dinadama. Anong ligaya sa aking puso, pagkat lagi kapiling ka. Huwag kang mawawala kahit na sandali. Ang di ka mamasdan, di ka'y dali. Kahit tagal hiniling na ikaw ay makita, at ngayon sa habang buhay lagi ay kapiling ka. Lagi tang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mo tunay. Lagi tang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mo tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Wow! Theme song ko no ni Sir Edgar Badbadon kag sang iya nga asawa. Last na lang mga ka-K5, i-greet naton dali ang mga viewers naton, mga ka-K5 sa siring nga mga tinion. For the last time, I don't know if this is the last time. Sir Ronnie Halaco Balseda, wala pa ko idea, Sir Ronnie Halaco Balseda sa mga kapalaran. Ma'am Fatima May Alberto Alameda, Dumating ang pag-ibig na Garangan, Star Fruit. ngayon. Mati ko hindi nyo ako mapamatian din sa night touch. May idlaw magabasakon. Puno mo ng saya. Sir Prince Josh Laria Lasanas III. Mama Sun Pineda, good evening. By the way, mga K5, magasunod na dri ang programa. Wala, mapa-music lang anay. Relax ka mo sa mga music natin dri sa K5 News FM Iloilo. Lagi ay kapiling ka. Balaan ko na mani. Nagkakaon ang ano ha? Paano sa mani ha? Laboy ang unod. Buhay ko ay sa mga ka-K5 natin, thank you so much for being with me tonight. Dari sa aton sa ringa programa K5 Night Watch. Mati kon last na nga program naton subong nga gabi. Goodbye sa inyo tanan no. Thank you so much for always supporting me and always supporting the programs of K5 News FM Iloilo 88.7. Mga ka-K5 wala kita paway naton buwas nga adlaw or Biyernes palang gali buwas no. Biyernes nga adlaw palang yung sildo palang gali yung buwas. Basta payday buwan. Manueldo. Aking puso sagwa sulod wala. Ikapiling ka. Mga solid listeners naton di permi kada gabi si Ma'am Yasha Salbon, si Ma'am Bings PSG, si Daddy Edgar, si Sir Prince, si Pariente, si Sir Ronnie Halaco Balseda, Sir Arman Bakuguan, sa mga taga Quinto, Sir Romeo Sobere, Sir Iban Pagidra, K5 Taxi Patrollers naton, and K5 Iloilo Solid Supporters. Thank you so much mga ka-K5. Nakaupod naton diri sa News Center, ka-K5 Alira Joy Api, and ka-K5 Sunny Sarabia Puna. Sa aton si Master Control ka-K5 Andre Fred La Pastora. Sa aton nga patrol ka-K5 Aaron Refoyo, and ka-K5 Jason Talaron.
And of course, mga ka-K5, aton sa ring technical side, sa Pasig City ka-K5, Edmore Liquinia, and sa Maquinto Distrito ka-K5, Papa Flo. Thank you so much! Goodbye ba? Thank you so much, mga ka-K5. Ako ang inyo nakaupod, ka-K5, Kim Montaño Caluyo, para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang